Mga probinsya sa isla sang Panay nalakip sa mga lugar nga makabig moderate kag high-risk areas sa COVID-19. Interagency Task Force Against COVID-19 ginarekomenda nga palawigon ang enhanced community quarantine tubtub Mayo 15. Samtang probinsya sang Iloilo nagadihon sa mga pamaagi, agud mapasanyog ang ekonomiya samtang ginapatuman ang ECQ. Ining balita ngaton gintutuka. Base sa rekomendasyon ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, nalakip ang probinsya sang Iloilo kag Antique sa lugar sa pungsod ng kinahanglan palawigon ang ginapatuman nga enhanced community quarantine bangod sa pagpamahog sa COVID-19. Batay po sa rekomendasyon sa inyo na i-extend yung enhanced community quarantine, okay po yun. Suportado po namin yan. Kung meron naman pong kinakailangan na luwagan yung mga lugar na sa kasalukuyan naka-enhance community quarantine, ay siguraduhin lang po natin na yung mga pamantayan ng kalusugan or minimum health standards ay dapat pong nakatalaga bago po magluwag. Dahil sa bandang huli po, ang kalusugan ng taong bayan po ang atin pinangangalagaan, higit po sa lahat. Apisar makabig ng moderate areas sa mga probinsya sang Aklan kag Capiz nalakip gihapon ini sa mga lugar nga dapat man nga palawigo ng ECQ. Ginpahayag ni Roque nga kinahanglan pa nga i-recheck ang status ng Antique kag Iloilo apang suno kay Governor Arthur Defensor Jr. magasunod sila sa mando sang Malacañang. Kita diri sa probinsya sang Iloilo, masunod kita iya sa direktiba sang national government. If it has to be ECQ, we will do ECQ. Kagamo man ang maayo. Akay nga ang tanan nga panghugot nga pwede naton mahimo. Himuon naton. Madumduman nga plano sang gobernador nga ipatuman ng modified enhanced community quarantine sa probinsya sa diin amat-amat nga mangin operational ang mga negosyo kag transportasyon apang bangod sa pahayag sang national government. Why trabaho? Why negosyo? So that the economic downturn effect is very clear. You don't have to be a rocket scientist to understand that, di ba? So that is why ang ECQ dapat sa balaan tanay kag ginabaton tanay na that is a short-term measure. And eventually you have to make adjustments. But for the province of Iloilo, gamay nga adjustments, makabato na kita. Samtang ginakabig naman nga moderate risk area ang probinsya sang Negros Occidental kag low risk area naman ang probinsya sang Guimaras. Ini ang mga lugar nga mahimo na ipatuman ng general community quarantine umpisa Mayo 1. Upod kay Hans Tisierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.